Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinuksan probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable. Kamusta naman sa itong mga pinalanggang mga tagpalamati? Thank God it's Friday again. Katapusan ng Biyernes sa bulan sa Pebrero petsa 28 tuig 2020. Sa itong dira mga palanggang mga tagpalamati. Kamusta lang, ha? Kag syempre, ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Sa liwat, mangin kaupod ninyo tugtog tak na alas 3 sa karon nga hapon.
lingawon na naman naton kamo syempre. Matahom naton nga lalantunon sa sininga hapon. Kag magluwas man sinang sulat nga aton pagabasahon para sa inyo kalingawan sa sininga hapon. Updan man ninyo si Tita Wilma sa ginaangkon nga problema sang aton sa ni letter sender karon nga hapon. Letter sender via messenger. Kapag tawag sa ngalan Ira, bantayan ang sulat ni Inday Ira sa sininga hapon. Kag, syempre, aton man horoscope. Ang aton mga maswerte nga mga numero, kag ang aton man lucky color. Ang horoscope karon nga adlaw nga makapayumo-yumo man dira sa inyo ti kalingawan malanayang aton wala lang seryosohay kun matimingan ti good. Kung daw hindi ka conforme by ilang daan basta kalingawan lang na Tita Wilma adlaw-adlaw. Spices naton panakot ina kon sa mga linuto pangakinanglan man naton iya kung kaisa mag-divert sa aton mga ginapamatian para nga ulo pa huway man. Sang makadali kag hingalit ang aton pamensaron kag balatyagon. Well, anyway, okay na tawa. Inyo man mga greetings, inyo man mga suggestions, piece of advice para sa atong letter sender sa sininga hapon, aring aton text hotline. Aton text hotline 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Kag sa mga kauturan man naton nga nagaupod sa Facebook Live, pwede ka mo dira iya type sa inyo man mga greetings kag opinion karon kay bulubalik doon lang ina ni Tita Wilma. Medyo happy medyo happy kita iya kung update sang COVID-19 ang aton pagatan-awon kay ti sa bugos nga Pilipinas magamay na gid lamang ang numero sang mga PIUs no mga persons PIUs sa PUIs dawe no mga persons under investigation. Kagkadamo na sa mga na-discharge sa mga hospital na sobra 500 na nakagwa sa mga hospital sa nagkalain-lain nga bahin sa aton pungsod. Apang sa gihapon ha, ang aton mga pahinumdum sa inyo, dapat gid naton inahimuon adlaw-adlaw. Likaw na lang kita para maging happy ang tanan. Okay, sa madasun niya nga simana pagabot sa Lunes, Marso na. Ha? So, manugtapos, mag-amat-amat na babay ang bulan sang paghigugmang love month, bulan sang Pebrero. Kag subong man nga adlaw sa nabal ni Tita Wilma katapusan nga Biyernes sa bulan sang Pebrero kag una man nga Biyernes sa pagpatigang sang Via Cruces sa mga simbahan Katolika. So, sa mga patigayon ginaiya every Friday sa pag-umpisa sang Ash Wednesday. Okay, good luck sa inyo. Kabay pa mangin maayo lang ang aton sinipanahon para matigayon naton ang paglibot man ha sa inyo halong-halong lang. Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time sa kutob sa mga labutan sang pagpangalagad ni Tita Wilma sa This Is My Life. Relax lang ka modera samtang aton kamulingawon sang matahom nga lalantunon pero ang ara sa Facebook Live di na matingala ha kung hindi ninyo kita mabatian tungod nga agani tawe ara na dadugay-dugay mag-post sa upper right corner sang aton na Facebook Live magagwa ang this portion of the program is muted due to copyright infringement policy. Due tayo man nga pag-intyende, hindi naton ina paglubagon. From Barbara Mandrell, When a Man Loves a Woman. Para naman sa inyo, mapalanggan natin ng mga tagpalamat.
woman. Baga uyog-uyog ginangawagan ni Tatay Idring ho, no? Paray na sa imo, kag syempre sa iban pagineton nga mga senior citizens sa itong dira mga kauturan nga nagahuben nga mga may edad na. Syempre na iyakalingawan na itong tag sa kahapon nga itong man ginapahanumdum sa inyong mga nakaligan nga mga istorya o kung mga itabo sa inyong kabuhi, paagi sa sinangaambahan no, ha? Magka-relate lang kag ang mga malingaw man salamat gid sa inyo kag syempre mawara sila sa Facebook Live. Relax lang kamo dira anay Ang aton anay dira mga kauturan kung kamo may kinahanglan sa mga matahom kag preska nga bulak. Ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, na Ferrero Street ina, ara dira na hamtang ang Johnny and Christine Flower Stand para sa pagkinahanglan ninyo sa mga labas kag mga matahom nga mga bulag. Ara si Maymay kon si Tintin nga mga-entertainment sa inyo mga enquiries, magabaton sa inyo mga orders. Ano nga bulak ang gusto ninyo para sa ano nga okasyon, dala na ina arrangement, go lang. Yes, syempre Tita Wilma. Pwede man ninyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kag hindi man natin pagkalipatan ang para sa aton liver o kun atay kinanglan maproteksyonan ka matipigan naton mahalungan naton ini paagi man sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw para ina sa complete detoxification. Complete detoxification ang pagtinlo kinanglan matinlo ang aton nga atay adlaw-adlaw. Kinanglan ma-manage ina sang maayo. Kay aton DTX 500 capsule ang may detoxifying compound na amo na siyang responsable sa pagtinlo sa atong siniatay. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Paghubag sang imo siniatay, hindi ka magpangusto kaon nga bisan ano lang halabira lang. Without knowing nga makahalit na gali na sa imo liver ang storage o kung ang tilipunan sa mga sustansya nga makuha naton sa aton mga ginakaon. Abi naton mayo pa hindi nagali makahalit na ha. So maintinar naton ang pagtinlo sa aton natay adlaw-adlaw DTX 500 capsule ang aton kinahanglan. Pwede naton nila mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod kag pwede man kita maka-order online. Pwede nila ma-deliver sa aton mismo puluyan. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Wellness and Doc Alternativo Medicine nanotawi man Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina ginaopo no sila nga duha ha higan kag ikang doktor yan okay, alas 9:59 Web Action Radio Philippine Standard Time aton dira mga greetings, relax lang sa mga nagapamangkot man sa aton sini tiyempo bota siling nila kay inaay ho aga pa tawi kalain bala mo no, hindi ko maintindihan nga amuning nabatsyagan ko subong mo nga asiling ko ano man ado nagaalataki na iya mga akon ginatago nga mga ginabatsyag ang iya ko tutuhod ang iya nga hawak iya likod nan tugnaw ang aton panahon paano abi kinagbalik ang amihan matugnaw iya kag ti kung hindi ka preparado huogin kung may ginabatsyag-batsyag ka atakihon kagid amo ning siling ko bala ang panyawan liniment hindi pag-idula sa imo tupad kung jutay na lang hindi paghulatan nga maubos bakal kadayon sa aton panyawan liniment ang panyawan manunggal ina sa aton pulong nga makabuligid hatag alibyo sa inyo sa aton ginabatsyag mga arayuman yung kag arthritis kung mag-atake ay amo ning siling naton hindi gid sina magdula ha panyawan linament pwede ina mabakal sa mga butika sa bisan diin lang dira nga lugar. Kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod na sa mga butika nga nahamtang diri sa tubang kag kilid sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital kag dira man sa Binalbanan. In Puntoles 2 Action Radio Philippine Standard Time, pero hambal gini sa aton iya Weather Bureau ang pag-asa siling nila matawang dalagan sang panahon
sa halos bugos nga bahin sang aton pungsod Pilipinas. Ining northeast monsoon o kung amihan, amo ini yang naga-apekto sobra dito sa Luzon. Kaya dito syempre, naga-experience to sila sa mga pag-ulan-ulan. Ha? Kaga magalumo naman ang mabatsyagan kaya na-experiensyahan na may lapta-lapta nga mga pag-ulan sa bahin sang Eastern Visayas tungod sang easterlies maphaa. Sa Mindanao, amuman. Gani, kabatsyag sila sang lapta-lapta man nga pag-ulan sa Kagpatina sa Caraga kag Davao Region. Kag syempre din naman sa aton sa siyudad sang Bacolod, Western Visayas. Sa lahambal na naton mabugnaw pero may panalagsa nga kapaang ang aton mabatsyag. Relax lang, si Tita Will magabalik para sa aton sulat pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Samsung Plus. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Alas 2:00 in Action Radio Philippine Standard Time ang nagaisahan na ning supplement nga himolin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Siyempre, ang atong si Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kinanglan naton inaadlaw-adlaw. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Kinahanglan naton ini adlaw-adlaw nga mangin matindog man ang aton sinilawas, especially kung ikaw ang may problema sa diin tawi masiling bala may problema kasi kidney, ang masiling nga tubuan kidney stone, ha? Ang aton si Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea may ara sa kalidad sang alkaline nga ara mismo sa tsaa, no? Nga nagabulig sa pag-neutralize sang nagaporma amat-amat kag mangin batong nga mga acid sa aton sinilawas. Hindi naton ina pagpahanugutan samtang ara amat-amat kang nga nagabatsyag kinahanglan mapagar ina, makontrolar ina pagi sa paggamit, pag-inom naton sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Isa katibag adlaw-adlaw. Hindi lang ikaw ang mabinipisyuhan, hindi lang ikaw ang mag-enjoy, kundi pati na ang bugos ng pamilya. Sa isa katasa sa mainit nga tubig, pwede tubtob isa ka litro nga mainit nga tubig para sa isa katibag sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa padayon man naton nga pag-inom, sige-sige nga pag-inom sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, matunaw ang nagaporma nga bato sa aton kidney kag pagwaon ina sa aton lawas. Gets nyo, kinahanglan mangin smart, fit, and healthy kita. That's why nga need naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Pwede ina mabakal sa mga nagkalain-lain man nga mga drugstore sa inyong lugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ara man available sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga the generics pharmacy. Alas 2:30 na, alas 2:10 na titawi. Dali gid lang. Ay Webes gali subong buwas Biyernes, ha. Remind anay ako sa aton sa ni promo ang ACS ACS Millones 2020 promo, ha. Pila na naton 4th weekly draw sa maabot nga Sabado. So buwas nga adlaw Biyernes alas 5 sang hapon ang deadline sang hulugay sang inyo mga entries padamo-damo ni pabakas-bakas kag padasigdasig ana sa diin kada semana may tatlo kita nga mga winners nga magabaton sang tag 1,300 pesos nga cash kag may pulo pagid ka mga winners sang ACS Products Gift Pack. Gani sige-sige go lang kay the more entries you send the more
chances of winning. Go! Always be there. Good PM, Tita Wet Tamiya ko. Happy 70th birthday. Apo ko, Jan Angelo Malan. Sa GMA Cavite, kag-utod ko nga si Aploy Baldovi sa Rumirang Tiling sa Hacienda Alicia. Thanks and God bless. 1685. Mayong hapon, Tito Welly. Ug lang ko tamiyaw sa bana ko si Tommy nagamasakit, nagapamati. Gid siya sa Legran ha. Ay nagatamiyaw ang iya asawa. O get well soon sa imo, Tommy. Ha? 7130, madamo gid nga salamat. Nagapamati gid Morena Iscondes sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Sa mga listeners nato dira sa Isabela, mayong hapon sa inyo. Salamat gid. Hello, good PM Action Wheel. Mag-greet ko lang barbershop Toinks sa Isabela. Si Bonbon ang permigi absent damo nagapangita sa iya nga customer. Hi Bonbon, more power action radio Bonbon. Basta gani nami ka nami gani mo serbisyo pangitaon kay sa mga customer mo. Gani balik na kag magtrabaho. Alas 2:11 Action Radio Philippine Standard Time. Relax anay dira. Aton mga greetings nga iban. Basa anay si Tita Wilma sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong tagpadala sang sulat. Nakuha ni Tita Wilma sa itong sa messenger ha. Kaliman ito kay Wilma, Biyernes na subong adlaw. Ti Biyernes man hambal ko, di ba? Singo ganyan, thanks God it's Friday. Salamat gid sa imo papanyaga. Ako no, okay, enjoy lang sa inyo pagpanyaga dira. Sa late na nga nakapanyaga, enjoy lang. Kay John Acosta monitor lang ko di sa imo kag happy birthday kay Inday Ivy Alvarez ng Purok Paho, Barangay Dulao, Bagos City. Salamat gid Tita Wilma kag magluwasin na sa Valladolid gali, no? Happy fiesta sa Valladolid, Negros Occidental. Dira lang na itawi kay nga atong sulat nagasiling. Ay itong letter sender nagpatawag kay ngay Ira kag ang iya sini mensahe sa atong messenger nagasiling. Tita Wilma, tagualang ko sa ngalan Ira. Kabalo ko nga ang kasaysayan ko kag problema subong makasilinggid ka nga uloanggid sa duha ka artista. Ngara na sa husto nga edad, pero ginapahilabtan pa sang ila parents. Ako, amo man sina Tita Wilma. Tama ka protective sang parents ko. Hindi sila gusto nga pangaluyagan ako. Sang una, okay lang kay bata pa ko. Isa lang ako nga bata nila Tita Wilma kag naintindihan ko sila. Maayo lang kung may kwarta kami o manggaranon, gidjagin gamit ang maayo lang kung maggaranon kami, hindi man tita. Galing tama lang sila ka-choosy. Kinahanglan sila anay ang istoryahon senggay para makilatis kung pwede na sila makapangaluyag sa akon. Amo na ka-strict ang papa kag mama ko. Isa gani ka best Tita Wilma, nahuyan gid ko sa nagapangaluyag sa akon. Hindi lang isa, duha. Kay kung hindi nila gusto, dasig na sila maghambal kag ginapahalin nila sa amon balay kag ginapapauli. Bisan disente pa, wala gihapon epekto sa ila.
Mamangkot ka siguro, Tita Wilma, kung pila ng edad ko? 33 years old na ako. Gusto ko na nga magpamana. Graduate na ako, kag may obre naman ako. Kag isa lang ang gusto ko subong. Maka-love life man, kuntani. Para maka-enjoy man ko pareho sang iban. Abi mo ta, sometimes I cried. Tungod, love ko na ang guy, pero ginapalayo pa kami ni papa ko. Wala kuno ako sang makuha sa lalaki nga to. Kung tenawon, tita professional man siya, kag may maayo man nga trabaho. Pero, tuod lang tita hambal sang papa ko kung hindi man kuno doktor o kung engineer ang mapamana ko, hindi na lang ako magpamana, inay ko po. Tita Wilma, tuod na iya ang akon ginasiling. Amo na, kung kisa huya ko sa mga friends ko. Pero, gasulod sa pensar ko, nga ma-decide man ko sa akon kaugalingon para man sa akon future. Galing na budlayan lang ko kung anong himuon ko. Tita, kabay pa, matagaan mo man ko suggestion, kag advice kung anong mayo ko nga himuon kay mama kag kay papa ko. Diri lang kutob, salamat gid. Ira. Sa imo, Ira, mayong hapon, salamat. Kag salamat man sa pag-share mo sa imo istorya. Dito, gimanulong, pero nabalan ko si Sarah G. Malang mo, sino pang isahaw? Ha? Si Sarah G. Si Morissette. Nga ginaintrahan sang ila ginikana ng ila sa Love Life. Pero ang test man si Tita Wilma magtugda arianay ang matahuman nga lelentunon para sa imo from Gary Valenciano on Another Lifetime.
time para man sa itong letter sender nga nagpatawag kay Ira. Yes, Ira, sa imo salamat kag maayong hapon sa liwat. Amo na masiling naton mga mapinalanggaon nga ginikanan nga kung kaisas na sobrahan naman ang kabataan, feeling nila daw ginakuga na sila. Kaya nga, dinumero ng paghulag nila. Hindi na nila mahibaluan kung paano sila maghulag kag kung ano ang ila dapat himuon. Kaya nga, gusto sang mama, gusto sang papa ang tanan masunod. Oo, ara kita dira. Kita isa man ka ginikanan. Panalos palang gusto naton, kung gusto ta kita maporma sang bata, tamo, kung ano abdan nila sa ulihi. Pero paglamot na gani sa legal nga pangidaron, ihatag taman ang ila kahiluwayan. May ara na sa legal nga edad ang aton kabataan pero ang dalagan sa ila paminsaron wala pa mag-mature. Yes, ginikanan sa gihapon, ara gid taya nga mag-aalalay kag magagiya sa ila. Pero hindi siling ang aton gusto amo ang masunod. Ara lang kita nga magapa-intindi sa ila. Ihibi lang nagali kung kaisa iya sang iloy kung daw hindi konforme sa ginahimo sa iya bata. Tuod na sa hindi naton sila ya pagkugon, hindi naton sila pagkandaduhan. Kay the more nga himuon naton ina, the more nga naga-rebelde ang mga kabataan, especially ang mga kabataan subong. Kinanglan halug-halugan kung medyo 32 ang kadakuon na sang kadakuon sang pagbaligot mo sang paha sa ila, halug-halugi. Imbis nga 32, himuon mo na 34, may allowance pa nga 2 inches para nga mabatyagan Manila. Painchindihon lang naton sila kung para sa aton nga ginikanan, sala ang aton kabataan. Pero sabay sa aton tagpadala sang sulat sa sininga hapon kay Ira, dahil nakayuhom gid ko paggalabot sa bahin nga ang imo edad is 33 years old ka na. Wala nga pagaling kay Sarah Heronimo. Si Sarah, 31 lang yan mo, di ba? Days of 31. Katapos ka na sa imo pagtuon, na-enjoy mo ng imo pagkadalaga. Anong madasol nga matabo sa kabuhi mo? Hindi man naton, abi mo, hindi taman mabasol si mama kag si papa mo. Kaya nga, solo ka lang daan mo. Isa ka lang daan nga bata. Kag hindi na sila gusto nga makita ka sa ulihi nga nagaantos. Okay man na, hindi sila gusto nga makita ikaw sa ulihi nga ginabudlayan. That's why nga mo sila ka overprotective sa imo, pero dear parents, hindi naman. Ang aton kabataan, nakaintindi na sila sang ila ginasudlan nga sitwasyon. Kag kilala nila kag nabatyagan nila kung sinong dapat nila patungdan sang ila paghigugma. Kung sino nga babae, kung sino man nga lalaking ila higugmaon kagup dun sa ila pagpangabuhi. Kaya may mga ginikanan nga nakaintyende sa sitwasyon, palangga, pero kinahanglan man sang kabataan ang aton na eksperyensyan. Nga ma-enjoy nilang ila pagdinalaga, ma-enjoy nila ang ila pagka-sultero, ma-enjoy nila ang ila kinitaan, once nga employed na sila, once nga may trabaho na sila, kag maka-explore sila sa ila kaugalingon, basta ara lang sa husto ara, kita nga nagatanaw sa ila ginahimo, as long nga makita naton nga maayo, kag husto ang ila ginausoy nga banas, go! Pero syempre, kung makita naton nga maglihis gamay, tak, reminder lang, paintyende. Kag may ginikanan gidiya nga kabudlay mag-let go sang ila anak. Pareho sang ginikanan ni Inday Ira. Di ba Inday Ira? Kay nga aday, tutuon. In fairness man kay mama kag kay papa mo, isa ka lang mo. Hindi na sila gusto nga masakitan ka sa uli. Ang ila na ginapangita, seguridad sang ila anak. Sa pagpangabuhi sa ulihi. Nga kung magpamana na ang ila sinibata, abi nila katapusan naman sang ila kalibutan, kay ti siyempre babae ka pangidaan, kung pangasawon ka, kung din kay dalon sang bana mo, upod kaya mo, di ba? Kwaon ka sa pudar sang ginikanan mo, mga buhi kamo sang inyo nga duha, na mabalay man kamo mo or matukod man kamo sang inyo kaugalingon nga pamilya, ti once gani kung magtukod kamo sang imo pamilya o kung mamana ikaw, priority mo na is ang imo pamilya, imo bana kag ang imo kabataan. Ang concentration mo ara na dira, ang focus mo ara na dira. Pero syempre respeto kag pagpalangga sa aton ginikanan ara gid na. Diba? Kung gani
hambal ni Sarah Geronimo. Oo, pero number one sa gihapon, si Mami Divine, kag si Dada Delphine sa iya sinikabuhi, kag ang iya mga utod. Of course, hindi na sila mabasol man once and for all. Kay siguro, nabalaka lang na sila kung anong matabo sa imo, kag kung ano man ang matabo sa ila. Pero, Inday Ira, sa edad mo nga 33 anyos, husto ka. Husto ka nga dapat magdesisyon ka, nga dapat mo tindugan. Nga ipabatsyag mo man sa imo ginikanan nga kaya mo na. Ara ka na sa husto nga edaday, ha? Ara ka na sa husto nga edad. Dira mo kinahanglan mabatsyagan kag mapamatudan mismo sa kaugalingon mo. Kung bala kabalo ka na maghulag nga ikaw lang nga wala na si mama kag si papa, day kabudlay nga mag-edad ka 40, 45 kag nakaunod man, wala natin ginapangayo. O, kung wala na si mama kag si papa, since nga ra, nagasalig ka sa ila, dependent ka sa ila. Ti paano na, hindi kaya kabalo maghulag sa imo kaugalingon, kay ara, sila yan mo silang nagahimo sinas kaugalingon. What if? Kung wala sila, maano ikaw na? So, subong palang praktisa na. Desisyon ka, sabisan na nga bagay, para sa kaugalingon mo, pero paminsaron mo, balain nga bagay, makapaayo para sa ako, no, kung hindi. Try mo nga mag-decide on your own, kag kung ano man ang mga outcome, hindi manami o kung manami man, kung manami, syempre happy ka, wow, kabalo na ko gali. Pero kung failure, kinanglan kabalo, kagin magbaton. Nan. Amo na pinakamasakit mo, kay ti ko naanad ka, nga success tanan, happy ang ending, then may maabot nga isa kahitabo sa kabuhi mo, sa isa ka bagay nga mapaslawan, kay hindi mo mabaton, anong himuon mo? Kinanglan kabalo ka na. Kung anong himuon mo sa kaugalingon mo, sa pagbaton sang kapaslawan, sang failures, sang kasakit sa atong kabuhi. Kaya ano malang kabuhi, kadi sa kalibutan man. Ang tanan, ma-eksperyensyahan naton. Kalipay ka kasakit. Diba? Maayo kag hindi maayo ang hitabo. Problema, success and failures, kitya ups and downs sa aton kabuhi. Kaya mo na bilang hambal ni tatiwa. Ang aton kabuhi, is like a wheel, di ba? Do pareho lang sa riders ng salakyan. Kung kaisara kita sa babaw, ti malipayon kita, ti kunaras tunga-tunga, moderate lang na iya, maayos, tustuhan lang. Kunaras sa dalo, perti kasakit ina iya, ganta lang ison ka na. Diba? Kagdo hindi ka nakamakadala kung ano man ang problema nga mag-abot sa kabuhi mo sa sinang sitwasyon. Pero, kinahanglan preparado kita. Kinahanglan kayano naton, sarangon naton na paglukdos ang tanan. Kinahanglan dahil ipakita mo. Kay mama kag kay papa mo, nga nagatuon ka sa pagtindog sa kaugalingon mo. Ipakita kay mama kay papa nga bisan paano. Makahimo ikaw sa isa ka desisyon nga mapabugal mo para sa ila. Ang point lang dira is, hindi mo man sila pagpabayan. Kay tiginikanan na to na mo. Kung kabalo ka na mag-decide on your own, sa gihapon, ara lang sila. Pwede ka man makakonsulta sa ila kung anong dapat mo himuon. At sa edad mo nga 33, dapat enjoy ka na ng isang kabataan mo. Iban eskwela na ng ilang kabataan mo. Saan ko pa yung mamana? O be? Saan ko pa magdesisyon mamana? Kung mag-edad ka na 40, bata mo, isa-duha lang. Pagkatapos kung nag-updanay ka mo, daw lola ka na yan. Nami yan, enjoy ka ba lang nga? Daw magululutod lang ka mo. Kita mo ng iban, tag-3, 4 ang bata. Basta masarangan mo lang, ha? Basta masarangan ninyo iya, kung pinakabilong nga kabataan. Kag i-enjoy ang tanan, kanami isang kabuhi sa kalibutan. Tutuod lang, ha? Inday Ira, sa nahambalan ni Tita Wilma. Hindi pagpabay iyang ginikanan mo. Tuon. Hindi na sila ang priority mo kung may pangabuhi ka na, kung may bana ka na, kung makapamana ka na kang magtukod sa imo kaugaling ng pamilya. Pero bilang isa, ka nagaisahanon nga anak, nga nagapalangga sa iya ginikanan, nga ginpalangga man sang iya ginikanan. Sa gihapon, ara ka man nga nagabalikid, no? Ara ka gihapon nga magabalikid, kag magabulig sa ila kinahanglan, magabulig sa ila kung kinahanglan kanila, ara ikaw nga maghatag sa imo time kung kinahanglan ka man. Ipabatyag sa ila nga, no matter what, ari lang ko kung kinahanglan nyo. Palangga ta ka mo. Diba? Alas 12:30, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life extended.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kalintangan. Responsable Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Ayon man na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malain nga side effects sa atong sinilawas. Kung gusto mo mabasko nga immune system, Dr. Pinoy Squalene Capsule atong suwasyon sa imo. Namigin nga pag-inom sina pagbugtaw mo saga pagkatapos mo gargle o kung patapos mo pangalimog, wala pa unod imo tiyan. Kung ikaw may problema man sa imo ikayong lawas, let's say, kung may mga ginaantos ikaw nga balatian, 3 times a day kid ang kinahanglan mo nga pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule 30 minutes before ikaw magkaon. Para inaya sa maayo man nga epekto. Madali lang siya tunlon, madasig ang epekto tungod naka-soft gel ini siya. Tandaan mo lang inanan. Sa dugo mo, the very best iya nga cleanser kag regulator. Imo blood pressure, imo blood cholesterol, imo blood sugar, tinlo man ang inyo sini uric acid, inyo sodium kag potassium. At kinanglan malimpyo ang atong dugo kay siyempre magkadto sa aton heart, magkadto sa aton utok, kinahanglan may naming aton pamatsyan. Alamang kutano na aring aton Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag namteng man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylopos, Mandalaga. Mabakalinan sa mga butika man dira sa inyo lugar kag diri man sa among sa siyudad sang Bacolod, ay available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Garcia Marivic, greet ko Tita Wilma, agbana ko bago patulog-tulog pamati sa programa sa Action Radio. Si Jose Afila kag Sophia Joy Murphy. Salamat kid, ha? Kay Jo Marie, kay Judina Murphy, kag yes, salamat mayong hapon. Rosemary Articulo, salamat man. Kay Tuto Christian Roa, Bawada, kamusta lang sa imo deto? Kay Mario Bacauco Eran, mayong hapon
Tito Wilma, palihog ko tamyaw sa asawa ko nga si Ami Erad, nagapamati subong sa imo. Hello! Kay Rosemary Articulo, salamat man. Kay Vincent Chavez, good PM Tito We, musta po kayo? Okay lang. Kamusta man? Greet ko lang mayong hapon kay Jo Marie Hudina, kagiyas, kay Araceli Lopez, kay Girly May Atong Zalazar, nga nagaupod man sa aton live sa sini nga hapon. Jobert Sulueta, tuwil mahay ko lang gali mga upod ko sa Caribbean. Ang mga lifeguard ko nga upod, nga mga gwapo, labi na si Nunoy Claro. Si Nunoy Claro gwapo. Hi, Noy! Sa mga lifeguard sa may Caribbean, sa inyo, dira, salamat kay mayong hapon man. Tita Wilma, patamyaw lang ko sa akong mga friend, dira sa Negros, kay BFF Avon Velez, Dinoy. Kay sa mga Jomen or Homan family, dira sa dira man guro sa Negros ha. Kay everyday siya ko nung nag-monitor sa program. M. Smart today, Salcedo, salamat man kay Dennis Varona. Ate Wilma, ano cellphone numbers ang DYEZ? Bot mo silingon ang atong sa ni text hotline, yung pwede ka mo magka-text, okay, pamati. Ang atong text hotline, 0938-225-5017. Memorize pa. Asli what? 0938-225-5017. Gets mo? Yes, Tito We. At Tito We, monitor lang kami di Sitio Lupa, Barangay Sagang, Legasilia. Happy Fiesta sa Barangay Sagang. Go! Enjoy lang. Kabay nga maayo lang ang panahon, no? Dira sa Sitio Sagang. Sa may lupa, ganyan to. Mariel J. Rojas, good PM Tito We. Monitor lang kami diri sa Angeles City, Pampanga. Wow, thank you, Gida. Kag Andrew Juanites, kamusta ang bugos nga pamilya? Mayong hapon, salamat kit. Marisa Magallanes Luhan, good afternoon Tito Wilma, kakabia Jonathan. Raquel Brahin, mayong hapon man sa imo. Tita We, hi lang ko gali sa ako na mga batch, mga kabatch 95 sa Domingo Lacson National High School. Labi na gid sa amon mapisan kag mainchindihon nga presidente. Mainchindihon. President Cheryl Moral. Hi, Press. Good PM, man. Aba. Oo, sige. Agad kay Inday May Lau Capino. Salamat. Ayun. Inday Salvi Gatilugong nga nagapun man sa iton. Okay, relax na nga na Tito We. Kay basahon tang pilaman ka mga mansay sa itong text hotline. May angot sa sulat nga aton man gin basa wala gid lamang madugay. Abe. Halin kay di na to siya nadula na lang napindot ko bimo. Kay unong malataw Are halin kay 2850 mayong hapon Tito We sa sender. Kung ano makapaayo sa imo go, budlay maglaon day, Libra boy ni nga ngayo lang sa glidayon textmate ay nga anak. Kata 30 to 35 girl, ari nga akong cellphone number, okay? Sa mga girls dira nga gusto makig-friends sa iya, 0938-639-2850. Again, 0938-639-2850. Life has in store for me. Okay, Melay lang preya, dagali sa Antique. Mayong hapon, always pamati sa program mo. Salamat. Okay, good PM, Tita. Halin kay 5788. Gusto sa mga ginikanan niya, doktor kag engineer. Basi kakato siya sa kag doktor. Happy Fiesta lang sa kabakungan, hindi. Kaya ang iya nga profession is hindi man lahog-lahog mo. That's why ang ginikanan niya siguro nagapaniguro man. Okay, thank you, Kim. 0268, good PM, Tita Wilma. My advice to your sender, lapaw ni sa calendar ang age mo, kag time naman, nga tagaan mo na chance ang love life mo. Wala sang mahimo ang ginikanan mo kung ikaw na mismo ang magdesisyon, correct? Nahimo mo na ang tanan nga ilagi na hambal sa imo. Istoryahan ginikanan mo
Kung ano ang swerte mo gid na iya. Kag kung maayo man lang si Boy, go Rico nita sang Felisa. Salamat Rico. Salamat gid kag mayong hapon sa imo. Batian mo to Inday Ira? Nice. Hali naman ka 6609. Good PM Tito Weng. Ma-advise ko lang kay Ira. Husto man ang parents mo, day, para gina siya sa palabuton mo. Pero laon ka na. Basi hindi ka nakaangkon bata. Kag maghinulsol ka. Nga waay ka pa. Nakapamana. Inday Lani. Si Lani ni Salamat gid. Concern man si Inday Lani sa itong letter sender. Good PM, Tita We. Biyernes na subong. Ay, nakalawagin man ko guro Webes. Kaya nga do tatlo sila naghambal nga Biyernes subong. Pasensya, gid. Okay. Thank you, gid. Ay nga mga anak mo. Tita Wilma, maayong hapon para kay Ira. Hindi ka na yabata. Kinahanglan pangitaon mo man ang mangin partner mo sa future mo para gina sa imo. Okay lang na ara parents mo, pero kinahanglan decide ka sa imo kaugalingon. Salamat gid 2668. Good PM, madam. Please greet Roland Diaz Pescadores sa Bagos City. Lynn Silay. Please play I Can't Stop Loving You. Okay. Hindi na si Tita We ka promise. Iti, sa primero lang ta makaplay sa aton music nga gusto man ilingaw sa inyo. Okay, alas 2:42, Action Radio Philippine Standard Time. Pwede pa man, pwede, gusto ko pa man nga magbasa pa sa mga mensahe sa itong text hotline o galing aton oras, ma-horoscope si Tita Wilma gani. Hold on, pagkatapos ng commercial break, balik kita. Kapag doble, Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon
sa balita, una sa aksyon. Sabacolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sabacolon Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Radio Philippine Standard Time. Kay Almago po, mayong hapon, kay Tuto Alex, kay Tuto Jobert, pinakagwapo nga lifeguard sa Caribbean. Liwat na naman, ha? Kay Dr. Genevieve, that I'm watching now in Metro Manila. Tricia Bulyag Kyokson. Mayong hapon na kay Chomari Pormentira. Tamyaw ya lang si Inday Jenny Perez. Dr. Genevieve, salamat. Salamat kid ka mayong hapon lang sa imo, na? Kag siyempre man, ara man si Rosemary Articulo, nagaupod sa aton. Miss Aracela Lopez, salamat kay kamusta lang sa bugos mo man nga pamilya. Kay Rose Hichinova, sa inyo, salamat kaya. Ginatamyaw ko si Orly, nagapangapik, kag nagapamati, gyan, kag sa pamilya Kyukson, sa Bonbon Kawayan, kag sa Tanan, nga taga Magalyon. Okay, pangapikapi lang kamuda. Relax lang kamuda. So, standby, magabasa si Tito Wilma sang atong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 28, tuig 2020. Bantayin ninyo tag sa ka-zodiac sign, unahon nito ng Pisces, mga nitawo, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, inchendiha, kag pamensaron mo sa maayo, ang anuman nga kasulatan dira, kontrata, whatever nga papel, antes mo permahan. Hindi ka man dayon magsalig sa mga tao nga, magkaatubang mo subong nga adlaw. Isa mo man kaabyan nga may ginatago nga kaakig sa imo ang imo madiskubrihan wala kay balog liakig sa imo, no? So hibalo ina. Maswati mo nga mga numero 2, 10, 15, 6 kag 37. Lucky color emerald green. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Importante nga balita, mabayton mo karon nga adlaw. Ina nga balita ang mo makapabag-o sang imo style sa pagpangabuhi. Kag maga-enjoy ka man karon nga adlaw Aries sa pagpamakal shopping. Okay, shopping ka pero sundon mo gid ang budget mo. Hindi mo gid pag-ubon, ha? Makaangkon man sang pagbagong mga plano mo na tungod sa pag-travel. Mas wati mo nga mga numero 12, 21, 24, 28 kag 40. Lucky color pink. Sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Love life mo karon nga law Taurian, yes, happy ikaw. Alikawan mo man nga mahigot ikaw sa pangako nga hindi mo masarangan nga tumanon. Okay, relasyon sa tunga sa inyo pamilya, mapabakod mo kung gustohon mo get. Kung may plano man ikaw sa pagbiyahe, paiway mo anay ina tungod hindi namin ang signos mo sa imo nga horoscope. Mga maswati mo nga mga numero 5, 19, 28, 37, kag 41. Lucky color peach. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mahatagan na gidman katumanan ang madugay mo na nga ginahandom Gemini. Love life mo, good, happy ka sa mga adlaw. Kag mangin malipayon ikaw tungod man sa posible matabo nga pwede na ikaw magkapamana o kung magkapangasawa. So, ini ang linya para rin sa mga singles ng mga Gemini. Ang pagpulo pamasyal, paglingaw-lingaw, ginaugyunan man sang panahon para sa imo. Maswati mo nga mga numero 9, 12, 24, 29, kag 32. Lucky color, avocado green. Sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer, hindi ka magpadala-dala sa silabo sang imo balityagon. Kay nga kung matabo mapahama ka gyud. May maayo man nga balita nga mabaton ikaw halin sa iban nga pungsod. Isa man katawo, ariay. May isa katawo nga may lunar o kung may alom.
sa tuon niya nga guya. Amo na makilala mo subong. So sa mga dalago kong soltero nga mga Cancer, may posibilidad nga siyang imo mangin soulmate. Masuwati mo nga mga numero 1, 9, 15, 29, 39. White is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23 tubto Agosto 22, may magabisita sa imo karon nga adlaw, isa mo kaabyan. Kag subong nga adlaw mangin maayo man ang panahon para sa imo, inakon likawan mo ang makigbais. Ang bag-o mo man kilala makabulig sa imo sa patagsang negosyo. Kag ang imo mga naumpisahan hindi pagtalikdi tapusa. Masuwati mo nga mga numero 8, 9, 13, 24 kag 39. Lucky color agati green. Nabatian naton ang una nga bahin sang aton tagsaman ka horoscope. Una nga bahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga commercials. Live. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Philippine Standard Time, alas 2:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Good PM, Tita Wilma, watching from Bacolod City of Smile. Shout out naman sa amon family circle, Tenebroso and Fernandez family, sang Eroreco, Barangay Mandalagan. Mayong hapon man, kay Miss Nelda Siguansi, nga nagapon man sa itong karong hapon, thank you. Good afternoon, Mamuel Magalantaw, gid ko sa imo kada hapon, sa imo program diri sa Hong Kong. Riaglo, Ornalde,
Mamihay. Salamat gid sa imo. Kag kalito si Buwan, ginitamyaw ko asawa ko, Wena. Kag sa family Kalom, kag Pasali, salamat gid, Tita Wilma. Kay Little si Buwanan, salamat kay Tricia Bulyag Kyokson. Kag kay Miss Heaven Heaven, salamat kag mayong hapon sa imo. Kag kay Salve Gatilugo, salamat man. Kay Lady Jonah Bahili Dadalar Cruz, Tita Wilma watching from Riyadh, Saudi. Tamyaw ko Nanay Nelita, kag Tatay Pito Alit, kag sabay na ko Jerry Alit sing barangay, Bantayan Kabang ka na. Alex Verse, Step Friday, subong ba? Si subong ang deadline sang raffle entry. Yes, subong. Biyernes until 5 p.m. ina kay ti Sabado. Thank you Gidbot nami Flora Ruiz, salamat man hama yung hapon lang dire sa imo. Subong ang deadline sa atong sini submission of entries para sa atong ACS Millones 2020 promo. Alas 5 sang hapon kay buwas ng aton 4th weekly draw. Salamat sa pag-remind kay Tito Wilma. Tao lamang po. Pag with family Fordan Rivera family, Pingad family, especially sa mga nagapamati sini nga programa. Greetings from Ginoong Romel Pingad Jr. About siling naman ni Robilin Constancio Baraba. Hello Tito We. Dumduman ko man sang una sang high school ko gapamati gid ko sa imo subong nakita. Okay. Salamat. Kag kay Joseph Pacifico, monitor kami di subong sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen, Veronica and Bambi, Carla Azji, insakto na pronunciation ko, Azji. Kay Gramil, salamat Caramel. Joseph Pacifico, salamat gid ha. Okay, Tita Wilma, padayuno na ton ang nabili na ton ng mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Virgo na kita sa mga natawag gusto 23, tubtob Setyembre 23 sa mga Virgonian. Ang pagserbisyo sang tampad, kinahanglanon gid sa imo ginatrabahuan. Kag ang imo ginausoy man nga banas, padulong man ina sa imo kaayuhan. Kag mapaayo mo man ang imo sitwasyon financial, ikawan mo man nga makaangkon sang pagbinaisay karon nga adlaw, kag likawan mo man ang magpahubog Virgo. Maswati mo nga mga numero 3, 11, 13, 29, kag 40 orange is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Hindi ka daya makigbay sa mga upod mo sa trabaho, o kung sa inyo man balay, relax ka na lang. Arigluhan na lang ng kagamo sa imo sini nga imo mga schedule bala ang mga palaabuton subuman nga adlaw, buwas o madason nga adlaw para hindi maglilingin ang ulo mo. Maswati mo nga mga numero 1, 7, 33, 34, kag 39. Crimson Red is your lucky color. Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ay hatag tanan mo nga ikasarang sa imo trabaho, pero Scorpio halong ka sa kwarta, alas o kung cellphone mo man, samtang ara ka sa salakyan o kung sa dalanon. May importante ikaw nga bagay nga matapos karon nga adlaw. Maswati mo nga mga numero 7, 11, 25 kag 33. Lucky color Nile Green. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, yung Sagittarian, magplano ka sa maayo para sa imo mga hilimuon. Likawan mo man nga maging emotional ka karon nga adlaw. Abi mo bala inampermi nga paglingin sa ulo mo, may angot ina sa pagpanamkon, ina sa mga nagabusong no? Hindi gani sa mga high blood o kung hindi gani kung ano man nga masakit. Ang imo mga ginahambal ka ginahimo tindugi ina. Maswati mo nga mga numero 3, 7, 16, 33 kag 38. Lucky color Coral Red. Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, likawi. Nga maakig ka o kung likawi man nga mangin irritable ka karon nga adlaw. Halong ka man sa mga tao nga mga palalawog nga mga sunluganon kay ginatakos lang na nilang imusang ang imoya paghimugong sa kaugalingon mo. Personal mo nga trabaho, may dala ina iya nga wala sang kapuslanan para sa imo. Okay lang basta matapos mo. Maswati mo man nga numero 4, 11, 15, 28 kag 30. Lucky color electric blue. Action Radio Philippine Standard Time, Impontulis 3, ang ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life
flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon man si Tita Wilma, pero syempre nga ito naman pagpangapik up, it's coffee break. Upod man na itong Sinizantong Plus Coffee Mix. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag, swabe man ang sabor. Pero tandaan nyo lang na sa isa katasa sa Sinizantong Plus Coffee Mix, ngayon mo alin sa soya, xanthan kag balunggay, may ara kita makuha ng mga vitamins kag minerals, plus insoluble fiber pa. Ina makahatagid proteksyon sa aton colon. Ginatinluan niya nga aton sa ni colon na kung tinaiman. Kag syempre kung ikaw nagaproblema sa pag-inom sang kafe tungod ang acid mo nagasaka o kung mo sulok-sulok nagahilab, ay try mo nga aton sa ni Xanthan Plus Coffee Mix. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pero pwede ta na balakabakal online. Pwede pa ma-deliver sa aton puluyan paagi man sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph, ini gani sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Xanthan Plus Coffee Mix sa Muang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicine. Tapuson ko anay nabili na ito ng Zodiac Sign Lataw. May ari pa ta Aquarius nga nabilin. Ha? Sa mga Aquarian, mga natao Enero 20 tugtog Pebrero 18, ano man nga transaksyon ang imong subong adlaw mangin successful ina. Ina syempre kung himuon mo ya temprano pa. Ha? Aquarius, halungan mo nga hindi ka man makasakit sa imo isig kapareho. Kag may madiskubrihan ikaw nga isa ka likom mo nga admirer. Likawan mo lang maaking karon nga adlaw. Maswati mo nga mga numero 4, 13, 25, 30, kag 33. Lucky color, sky blue. Nabatian na nato ng atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Karon nga adlaw sa liwat sa lingko, Biyernes. Katapusan nga Biyernes, Pebrero 28 tuig 2020. Ang ato naman quote of the day nga ibilin sa inyo nagasiling, goodbyes hurt when the story is not finished and the book has been closed forever. I can't say goodbye. Madamo gini salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Kag syempre, pasensya sa wala na ito malabutan nga mga bansay karon nga hapon. Kay Sir Renato Calabon, ako na sa Triumed Multi-Sales sa Alihis. Thank you again, ha? Salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Henry Spulgar, upod man kay Action JM Baikin, kag kay Miss Kim Rodrigo. Thank you. Sa ngalan man sa among Station Manager Action On, Di Mala Magbanwa Productions Chief Action Rex Canton. Si Tita Wilma, nagapasalamat. Tumtum naman liwat boss, standby sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!